Nag-request ang kampo ni former President Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court o ICC nga i-disqualify ang duha ka mga Pilipino nga mga abogado nga magatiglawas ang drug war victims sa korte. Inamo ang ICC accredited lawyers nga sanday Attorney Joel Botuyan kag Attorney Gilbert Andres nga una na nga gina-appoint sang ICC bilang mga common legal representative. Sa 11 kapahina nga request sang defense lawyer nga si Nicholas Kaufman, ginpahayag sini nga dapat kakason sa Botuyan kag Andres bangod sa grounds nga impediment to representation kag bangod sa ginaalagar nga conflict of interest. Ginapa-disqualify man sang kampo ni Duterte si Attorney Nicolene Arcaina nga ginpili nanday Botuyan kag Andres bilang case manager. Ginredact o kung wala ginpakita sa publiko ang mga detalye sang rason sang defense team ni Duterte sa ilang hingyo sa korte. Nahibaluan nga ang gin-appoint nga common legal representatives amo ang magatindog para sa pangkabugusan nga interes sa mga drug war victims samtang padayon ang proceeding sa kaso ni Duterte. Lain sila sa ICC prosecutor nga mo naman ang in charge sa pag-prosecute sang kaso nga gin-file batok sa suspect ukon kay Duterte. Si Andres nga taga Iloilo kag si Botuyan ang lunsay halin sa Center for International Law nga madugay naman nga naga-represent sang drug war victims. Nahibaluan nga base sa schedule sang International Criminal Court, mag-aumpisa na ang confirmation of charges hearing batok kay Duterte sa Pebrero 23.